Welcome to our vlog! Guys, meet Bebing, Bebang, and kami. Masobra na sila sa 3 kadekada nga nagkatrabaho sa Riverside Medical Center. Pinito kami sa mga tatlo. Siya ya, happy, love life, balo, single, laon. Diri na sila nagkapamilya. Diri sila nakakita sa mga abyan nga ginakabig nga pamilya nga saksi sa tanan nga natabo sa ila kabuhi. Pati love life sa kada isa sa ila, nahibaluan nila. Pag diliya ni sir, isa pa lang kabulan niya, diliya nga naway nagabot ang administration niya, do bilog nga station kabalo. Saksi sila kung paano nag-evolve ang ospital kag sa mga inagyan sini. Kasi niya, sir, totally, ginaya, suba, ginaya. Subak din na niya. Suba, ginaya. Ang mga saging pala. Subong niya, makita tama ng improvement sa Riverside. Grabe ang pag-improve sa building. Nadumduman pa nila kung diin ang suba. Ang ginhalinan sa ngalan nga Riverside. Pati ang kada corner sa ospital antes ini nga gin-renovate, natandaan pa nila. Ward sang una, OB ward. Ang inina diri ko, CCU, OB ward, MS, medical ward, nursing station. Gikan sa bridge pagkadto sa cancer center, makita pa ang ginatawag nila nga White House. Ang balay nga ginatipunan sa mga empleyado kung may okasyon kung sa diin nagabaha ang pagkaon. White House open sa tanan nga mga empleyado kon December 24 kag 25 kag New Year. Kay more food. Sila mismo kung kisa, nagatalang pa kung maglibot sa ospital bangod sa kalaparon sini sa subong. Pero hindi sila malipat sa mga memories sa sulod sa mga dingding sa sini nga ospital. Si kami, nagsugod bilang staff nurse ng 1989. Nagbiya makadali sa ospital pero nagbalik liwat kag subong. 34 na siya katuig nga nagatrabaho diri kag head nurse na sa delivery room. Istorya ni kami, hindi niya maisip ang napabata niya nga mga iloy. Iban diri, mga doktor man mismo. Kag ang mga doktor na subong, siya pa ang nag-assist sa pagpagwa sa ila gikan sa taguangkan sang ilang nga mga iloy. Ako sa una kay nursery ko, ako ga kaput sa imo, tapos kami mababata, hamal yung ma'am, tuod ka ma'am. Tida si mamalaan nila, nagadikit-dikit. Sa mga doktor, magkita na kami sa ali. Hoy kami, ang bata ko gali sa imo na explain. Ay, o doktor, marama, di ko ginamalan, kung siya, ay, kapo. Nagkadlaw din siya, agad ay tunto kay kabit ko. Si Bebang naman, 1991 pa din nagsugod. Isa ka bedside attendant sang una, subong computer clerk na. Ang amay niya, si Riverside man nagatrabaho sa adto. Ang mga kabataan niya, sa Riverside College man nag-eskwela. May duha siya subong ka mga nurse, may isa ka radtech, kag may graduating nga nursing student. Initanan, bangod sang Riverside. Biggest ko giti sir nga ano sa hospital, grateful gid ko sir nga nakasulod kiti although nga sang una do makahambal di ko nga ay amo ni galing obra ko di manguli ko manibin ko pero ginbutan ko gan sir sa mind ko nga hindi amo ni siya dapat ang stepping stone ko nga sa uli ang mga bata ko makaskwela diri kay ti mag-ari di ang school sa Riverside sir mo isa na ka mga biggest ano namon nga makasulod kami di kay ang mga bata na mo suli makaskwela. Yes. Dako gid sa amo. Yes. Yes. Grateful kami sir nga may company kami may pasibo kami nga nagalip up sang amon nga mga benepisyo. Si Bebing naman, 1990 pa diri nagsugod. Nangin isa ka ward attendant kag subong infection prevention and control technician na siya. Paborito sa mga doktor. Kung birthday niya, di no se naman lang ang mga cake ay nagainabot sa iya. Kung Christmas, masobra sa isa kagatus ka mga regalo ang ginapadala sa iya, kalabanan gikan sa mga doktor. Taga December, ang mabaton kung gidya nga gift ya, 100 gid ka gift from Hindi the ako sa 100? doctors. Yes, ginadulong, ginatuya sa may annex, ang among office, sa may face bank, baba face bank. Ang gadulong, gidya mismo ang consultant sa MAB
ginadulpong, ginatuyo ang gift, di ginaisip na di Dr. Alabarin kung pila nakabilog ang gift. At ang mga taga-QA, ginaisip na. During sa pag-COVID na, ang gift ko nga nabaton sa COVID nga Christmas, 50 na lang ka. Lang, 50. Yes, Kaya gamay nos, nagatong yung gabay nos, kaya nanood ka COVID, kag daw nagigado na, kay wala na mga appreciate. Subungin na balik. Subong daw kamat-amat naman balik ang gift ko. Lasun sang ang pag-birthday ko, na-surprise ko nga ang gift ko, naka-30 kabilog sa pag-birthday ko. Sa kadugayon, si Bebing ginasaligan na pati sa construction kay siya nakatultol sang halos tanan-tanan. Ang lahugan nila, pati kadamuon sang lansang sa ospital, nahibaluan niya. Kasi Sir Jen, ikaw lang nakasaulo kung pila ang lansang diri sa ospital. Nakita niya ko nakamang. Sir, last time sir nagkamang ko nakapalda pa ko sir. Sayang wala sa amin nag-late. 1954, sanggin sugura ni Dr. Pablo O. Torre ang isa ka 8-bed clinic nga subong amo ng Riverside Medical Center. Si Dr. Maria Antonia Hinsoli ang Vice President for Medical Affairs nga isa man ka pediatrician kag mas kilala sang iya nga mga pasyente bilang si Tita Doc, ang isa sa mga naglawig nga doktor sa Riverside. Saksi man siya kung paano nag-evolve ang ospital. Ang 4 major departments may training programs na nangadaan. So, OB, surgery, pediatrics, kag internal medicine. Kay gamay pa man lang to ang population, isa lang ka resident kada year level. For example, kung pediatrics 3 ka tuig nga training, isa ang first year, isa second year, isa third year, no? Dason, kung ikaw ang duty, imo na tanan. Ikaw madlagan sa ER, ikaw madlagan sa makatch ka to sa may babata, amon ang amon nga ginagyan. During that time, do wala man kami nakapamisar nga do kakapoy. Do may days na kapoy kagid, pero kay may rest ka man the next day. So, do bawi man, no? But we learned a lot during the training. Kay ikaw na isa mo. So, himuon mo tanan. Mula labot sa ospital, nagbukas pagid si Dr. Pablo Torres ang eskwelahan. Gaya naging isa ka training and teaching hospital ang RMCI. 1963, ginsugura ng School of Midwifery nga nag-expand sa School of Nursing kag karon Riverside College na. Siya na mismo ang naga-training kag naga-produce ng medical workers. Saksi diri ang ikalima nga anak ni Dr. Torre nga si Jean Torre Rivera. Kay malawig man siya nga nangin presidente sang eskwelahan. Bata pa lang siya, nakita niya na ang kasakuon sang iya amay kag kung paano ini nagdedikar sa public service. Then in the middle of the night, tawgo na siya because GP, general practitioner siya. So, gap-opera siya, gapabata, cesarean, everything. Lain subong bala nga specialized, highly specialized. So, gapadyama lang na siya, gudugay suksukan niya lang sa iyang pantalon ka magpanaog. So, we felt nga siguro ang mugito nakakuan sa isang healthy bala. Adota na, ginaubra niya. At the same time, ano man siya sa farming, parang may jutay man siya nga outlet. Then we would go sa una like sa Santa Fe sa una. Nami kami mga swimming pool, may mga lakes nga maka-row ka, bowling alley and everything. Dulong niya kami na dito for the week. Tapos balikan niya kami nang amo na lang ka anong siya sa family niya. Hindi siya malipat kung paano ginadedikahan sang iya nga amay ang pagpadalagan sa ospital kag kung paano niya ginatagaan sang importansya ang serbisyo. Dapat ang mga empleyado sunod sa iya nakahibalong mag-greet sa mga pasyente kag mga nagasinulod sa ospital. Di kundi may mga pasyente siya. Di kundi makaalwan na siya. Wala siya nga nagasukot. Pero mabi may pasyente ang mga upo di mga doktor kag magwa na di nang wala inogbayad. Niya, sige lang, siling niya, nang ako na bahala, niyang tudluan niya pa nga mapadischarge sa ospital. Kaya amugi na siya kaalwan. Kanami gidya. Di ka ba di ka naman guro sang ilang opisyo ginang ako, di ka magbayang aga. Pila na ang baklon niya, makuha siya kwarta, baklon ko ng imo mayong aga. Amo nang iya, nga gin-instill sa ila. Kag such was that, isang una, ang among relationship sa mga employees of pinamilya. As you said, nagsiling sila nga every time may birthday, daddy, mommy, amo na, gahimos gina, and then labot sina sa ulo nila tawgon ng mga interns sa mga residents to join us. Halin sa 8-bed hospital, nag-evolve ini sa 330-bed medical center and tertiary institution. Subong, may mga specializations na diri. May para sa kidney, may para sa heart,
may para sa cancer kag madamo pa. Ini sa idalom sang Metro Pacific Health. Suro sa presidente kag CEO sang Riverside nga si Genesis Goldie Gulingan, masgin pa bakod, masgin palapad, kag masgin pasangkad ang serbisyo sang ospital. Lingko paminsaruntang ang mga serbisyo nga ang aton mga kasimanwa mabiyahe pa magwa sa Negros kadto sa Cebu, kadto sa Manila, iban kadto sa abroad para lang makapangita sang medical service na kinahanglan nila. So sa lingko, we need to expand our services, not only physically but the kind of medical services that we can offer. So amo to ang primero nga first 5 years nga strategic plan, expand physical and medical services. Sa pag-expand sa ospital, nadugangan pagid ang mga facilities. Nakaibalo ka mo bala nga may mga mala hotel na karon nga mga room sa Riverside? May hospital bed, may sala, may dining area, may kitchen kag may banyo. Daw ara ka lang sa hotel kung na-admit ka sa sininga mga rooms. Kag may pinapagid ka mga facility nga gidugang nga only in Riverside. Next week, ang plano nga expansion sa ospital ang atong talakayon kag ang mga bibo naton nga mga empleyado. Mga istorya sa mga hindi malipatan nga mga memories sa Riverside. We are looking at maybe establishing an una konsulta in the south and another una konsulta in the north so that the people will have access to Riverside service. Hindi pag-ilibid sa Riverside ang iya serbisyo para lang sa Negrense. But we can offer it even outside the island or even outside the country. Mga ambel ko, mga 787. 787,000. Pero wala gi ko kumpersa ni doktor sa mga tori nga bayadan. Amat-amat sa sweldo ko. Ang akong doktor, Pulo Kabilo. Parayon kita sa 70th year anniversary sang RMCI. Ina sa MedTalk next Friday.